Hello guys, for today's my video, welcome back. Kamusta po kayo guys? Tama mo kayong panic, I need to be in love sa baybayon ni Roxy. Ari ako subong guys, sa baybayon nagapanglakaton. Biskan ano ka initon sa pinakalisod nga ako nahimo, amo ang pagpadayon nga magtuo. Nga may ara na sang isang tawo sa sining kalibutan para sa akon. Nga pag-agyan sa mga tao sa akon sa mga temporaryo nga kabuhi ang akon higayon mag-abot apang hindi ko mabatyagan. Sa una ginasiling ko nga wala sang saad ipabilin talang sa mga simple nga butang, pero ang kadalagan gimbuligan lang nga manging matanalakon ang nagdangat sa isa ka tawo nga tinion para sa akon nga makatuon nga wala sang butang nga libre. Ang halit nga ako nabatyagan sa sobrang para sa akon. Nabatyagan ko nga kinahanglan ko nga maghigugma. Nabatyagan ko nga nag-usik ako sang dako nga tinion. Nabatyagan ko nga sa perfeksyon sa isang kabangis na nga kalibutan. Nga gimpati ko nga maimpluwensyahan ko ining nga madamo nga mga butang. Ari ako subong may bulsa nga punong sang maayo nga pero wala sang bisara nga numpukaw sa akon sa gabi. Ari ako nga nagmata sang 4 sang aga nga wala sang matakod nga abyan. Napakapyot sa isang paglaom apang okay lang ko. Nabatyagan ko nga kinahanglan ko nga maghigugma. Nabatyagan ko nga nag-usik ako sang dako nga Nabatyagan ko nga nagpangita ako perfeksyon sa isang kabangis nga kalibutan. Thank you for watching.